Mayong hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Din nyo kami Facebook Live kag sarang mga tanaw sa amon nga YouTube channel. Kag sarang mga pananto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang kag yari na ang top 10 balita sa Negros subong adlaw. Hinali nga pagsaka sa supply sa clinical oxygen namutikan. Mayor Bing, uyang ipainhibit ang OIC sa Bacolod Comelec. Attorney Aspan magapadayon sa iya nga trabaho. Balay nga wala man sa COVID-19 positive, gin-seal off. Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico nagpositibo sa COVID-19. Kag sa good vibes, baboy nahulog sa salakyan, gin-rescue sa tricycle driver kag gin-turn over sa Valladolid PNP. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Kabangkalan City Administrator Higino Sixto Garaygay, Domingo ginswab ang alkalde kag Lunes ang kaagahon na bato nilang iyang resulta kag ini siyang nagpositibo sa virus. May ginbatsyag ang alkalde sa iyang tutunlan na ini sa pribado nga ospital suno kay Garaygay. Sang Sabado, isa si Zaico sa nagtambong sa Love Negros nga meeting sa Nature's Village sa Talisay City. Kaupod ang mga opisyales kag iban pagid nga katapos ang partido. Nag-isolate na kanday Governor Eugenio C. Lacson kag anay Congressman Albi Benitez. Silang magapaidalom sa swab test sa Webes. Ginahaylo nanday Lacson kag Benitez ang iban pa nga kaupod sa amo nga pagsapol nga mag-isolate kag kasubong man magpaidalom sa swab test. Paday naman ang bukas ang talatapan sang Governor's Office suno kay Lacson. All attendees sa Love Negros will have to isolate till Thursday. On Thursday, everybody will be swabbed. I can send you my negative results yesterday. Then, I still need to isolate myself till Thursday. And then we'll all get together. All the others should isolate? Do the same. Sa number 9, sa Banwasang Tuboso, 11 na tanan ang na-record nga patay sa bulan sa Setyembre bangod sa COVID-19. Sunod sa kay Mayor Richard Hauhuco, sa bulan sa Setyembre, 49 ang na-record nga dugang kaso sa COVID-19 kag 11 sa 49 ang nag-expire o kun napatay. Kalabanan sa mga nagtaliwan, mga senior citizen. Wala labot nga mataas ang death rate sa Banwa. Sunod sa alkalde, tuman man ang pagsaka sa COVID-19 cases sining nga bulan sa Setyembre. As of September 20, 32 ang active cases ang Banwa. Subugod sa Setyembre 27, ipaiwayan sa Banwa ang pagpasulod sa mga bolantero gikan sa Guasan Tuso. Ginalantaw nga non-COVID death sunod sa Huko, buligan anay sa Banwa ang pagpaswab sa mga napatay sa Red Cross agud tutigayon nga makakuha sang clearance sa haya nga limitahan lamang sa sulod sang 3 ka adlaw. Hindi na naman pagtugutan ang pagpanahor samtang sa nagligad nga semana may pagsaka sa kadamuon sa nagpabakuna sunod sa Huko, epekto man sa pagsaka sa COVID-related deaths. Ang ako nang tani nga balik very basic nga magamit kita face mask and kapabalo man kita nga sugod sa Lunes hindi tanay mabaton mga ginatawag na international nga kapamulante para hindi kayo crowded ang aton markets and hopefully hindi lang po natin ikalain may balo magkikita nga medyo sakit kung madulaan kita igsuon or parte sa atong pamilya kabahin sa COVID, pero ang atong ginahimo is ginasunod lang nato ang protocols para nga maprotektahan pamanggid nato ng iban pa nga membro sa pamilya. Sa number 8, duha ka mga balay kag napulo ka mga stalls ang nasunog. Gintupok sang kalayong duha ka mga pamalay kag napulo ka mga stalls nga ginagamit bilang kalan-an kag baligyaan sa Catalbas Osmeña Street sa Barangay 1 sa siyudad sang Sagay kahapon sang kaagahon. Sa investigasyon sang Sagay BFP, ang kalayo ang nagsugod sa napabayan nga uling nga nagabaga pa sa isa ka kalan-an. Naglaptang kalayo sa mga kaiping nga stalls lakip ng duha ka mga balay nga katupad sini. Naglabot sa 200,000 pesos ang halit nga gintugas ang sunog. Wala man sa may na-report nga nasamaran sa natabo.
Sa number 7, malapit sa 700,000 pesos gabaluro sa shabu na kuha sa bypass operation sa Barangay 31 sa Bacolod. Duwa ang arestado samtang isang at large sa bypass operation sa Police Station 6 kahapon sa Barangay 31 kung sa diin 20 tanan ka mga sachets ang ginasuspetsuhan shabu ang na-recover. Ginabulubanta 680,000 pesos ang balor sang illegal nga droga nga nakuha sang kapulisan. Ang naaresto mo si Rolly Asumbre nga ginakabig high value individual kag giaupod nga si Inocentes Pusadas. Bagluwas sa illegal nga droga, nakuha man sa mga sospek ang isa ka kalibre 22 nga armas. Kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, lalaki nga nakaluwas sa pagpang-ambush ang nasapwan nga nakagapos kag patay na kainasang kaagahon. Patay na sang masapwan sang otoridad kainasang kaagahon sa Purok Riverside sa Barangay Banago ang 37 anyos nga si Mark Anthony Cubos. Nakagapos sa mga kamot kag tiil ni Cubos, may igo sang bala sa ulo kag nagkalain-lain nga bahin sang lawas kag may ginbutang pa nga placard nga may nakasulat nga interes pa lang ini sa sini nga bulan. Kag may mga tinagaman nga El Vigilante kag Drug Lord Warriors. Gani suno kay Major Richard Fajarito, pamuno sang Police Station 3, ila ginatanaw nga may kaangtanan sa illegal nga droga ang pagpatay kay Cubos. Dugang pa ni Fajarito, si Cubos ang pilason man sa pagpaniro sa nagligad nga tuig. Setyembre 18 sang nagligad nga tuig, sakay siya sa salakyan sang siya ginpaarakan luthang sa atubang sa isa ka eskwelahan sa Villa Angela Subdivision sa Bacolod, pero nakaluwas kag nakapalagyo pa ang biktima kag nakapangayos ang bulig sa check-up point sa Dalan, Burgos. Nadakop na sad tong biktima suno sa pulis sa kaso nga violence against women and children. Sa number 5, natingala ang isa ka pamilya sa City Heights Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City kung nga agi mutangan sang yellow caution tape ang buwa sang ilang gate. Inibisan pa wala sa may positibo sa COVID-19 sa ila. Ini karon ang ginapausisa na sa Bacolod Emergency Operations Center sa katapos ang Criminal Investigation and Detection Group kag National Bureau of Investigation sa Bacolod. Sunod kay Barangay Takuling punong Barangay Lady Gles Gonzales Palen, ila na nga ginatingguan nga makuha sa kopya sang CCTV nga malapit sa lugar agud mapatod ang responsable sa posible pagpangsasko kag pagpamentaha sa wala pa makilalaan nga mga persona. Ang pamunuan sang EOC upod sa barangay ay nagapaandam sa publiko batok sa kasubong nga pagpangsasko kag posible pagpangilkil. Nagapanawagan man sila sa posible mabiktima nga gilayon makigangot sa PNP ukon sa barangay agud tumahatagan sang leksyon ang mga responsable. Sa number 4, Provincial Comelec Officer, Sa number 4, Provincial Comelec Supervisor Maria Fatima Aspan magasige sa pagbaton sa mga nagaparehistro bisan pa ginapainhibit sang alkalde bilang acting Bacolod Comelec Officer. Yari ang report. Kaagahon pa lang nag-idas ng linya sang luyag magparehistro halin sa Bacolod Comelec Office pakadto sa malapit nga mall sa reclamation area. Ulihin na sila nakabaton sang abiso nga sa Ayala Mall ang voters registration bangod sirado pa ang Comelec office. Ganing pila ka mga iloy nga nag-apas pa sa Bacolod Comelec office ang nahulan bangod kutob lang sa 300 ang sarang ma-accommodate sang Comelec sa kada adlaw. Ikatatlo niya na nga balik, why Japan? O, 300 lang. Sa Robinson kami, pero makabuta mo ito sa Robinson, hindi sa damo-damo, natingalan na lang kami nabuta. Why pa kami 200, dutay-dutay, pila. Din pa ka mga barangay? Tangog. Pating anay Mayor sang Don Salvador Benedicto nga si Attorney Joe Ortiz, wala man gileon makafile sang transfer of voters registration. Tuyo niya nga magbalin sa Bacolod agud makapapili sa pagkakonsihal sang syudad.
It has been a year already nga nag-transfer ako Bacolod because may voting precinct to sa hindi na ko to pwede kabuto. So I'm transferring my residence from Salvador Benedicto to Bacolod City. September 30 na lang. So sadya ini subong kung makakuan kasi ni, makaparehistro kasi ni. So, ikaw guro sigurado. Doon ka pila ka man kabalik. First mo lang. Ako second ko na ni. Kay twice na gani. Ay subong thrice na kay nagligad wala madayon kami na COVID. Suno kay Provincial Comelec Supervisor Attorney Maria Fatima Aspan, ang karon acting Comelec officer sang Bacolod nga dako nga kabudlayan para sa ila ang nagapadayon nga pandemic, ilabi na nga ginakulang sila sang personnel. 11 kakatapo sang Bacolod Comelec office nalakip na si City Election Officer Attorney Catherina Trinio Canya ang nagpaidalom sa quarantine bisan pa negatibo na sa RT-PCR test. Ini makaligad isa sa ila kaupod nga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Una, gid ang exposure gid because of the rising cases ng COVID. Ang akon nga personnel sa provincial office, 8 lang kami. Pero we cannot do anything but to comply with the directive. So we assume as all acting sa Comelec Bacolod. Ginsiling man ni Aspan nga hindi malikawan ang mga reklamo. Nalakip na diri ang paghinyo ni Mayor Evelio Leonardia sa iya nga mag-inhibit sa ginihimo nga pagpanguna sa ginapatuman nga voters registration. Sa sulat sang alkalde nga napalabot sa Comelec Regional Office, iya gintumod ang tuman kadamo nga trans-free registrants halin sa guasang Bacolod kada man diri gikan sa mga lugar nga ginserbisyuhan ni anay Congressman Alfredo Benitez. Iya na kwestiyon ang integridad ni Aspan. Si Benitez ang mag-enkwentro kay Leonardia sa natalan ang 2022 mayoralty elections. Si Aspan ang naging anay election officer sa Victoria City sa diin nagserbi man si Benitez bilang kongresista sang 3rd District. As a Comelec employee, I have to comply with the orders of the Comelec. That's why I'm here. But with regards sa allegations niya, ginadeny mo. Well, ilan na ya. Oo. Sa Sabado na lamang kutob ang pagserbi ni Aspan bilang acting Comelec officer sang Bacolod. Kadungan sang pagbalik man ni Trinio Canya kag sang pila pa ka mga empleyado halin sa quarantine. Buwas magapadayon ng voters registration sa Ayala Mall. Sa number 3, isa ka 68 anyos ka babae kataga barangay Handumanan ay ika-22 nga kaso sa COVID-19 Delta variant. Ang 68 anyos nga gipaidalom na liwat sa RT-PCR test kadungan sa pagpaidalom sang iya nga panimalay sa lockdown. Karon nga Setyembre, hugot ba nga ginamonitor sang Emergency Operation Center ang mga kabaranggayan bangod man sa pagsaka sa COVID-19 related deaths. Ang Bacolod, ang mayara na sang 61 ka mga persona nga nagkalamatay bangod sa COVID-19 kag ginatanaw nga sarang pa ini magsaka. Sa record sa EOC, naglabot na sa 61 ang COVID-19 related deaths sa September 2020. Kadaman sa mga nagkalamatay, mga unvaccinated. Ang Bacolod ang napaidalom na sa alert level 4 with high risk for COVID-19 transmission. Magluwas sa pagtalana sang dugang nga isolation facility, ginapabaskog man sa syudad ang vaccination program agud pa iway ang paglaton kag posible pagkautas ang kabuhi bangod sang virus. Sa number 2, probinsya sang Negros Occidental ang ginpaidalom na sa Alert Level 4 sang Department of Health. Ang Alert Level 4 nagakasayran nga may mataas kag padayon nga nagasaka ang COVID-19 cases, lakip nang mataas kag padayon man nga pagsaka sang utilization sang COVID-19 beds kag intensive care beds. Yara naman sa moderate risk ang probinsya. Sa Provincial Incident Management Team nga datos, 2,845 ang active cases as of September 19. Samtang kahapon lamang nabaton sang probinsya gikan sa Philippine Genome Center nga may 8 ka samples gikan sa probinsya ang nagpositibo sa Delta variant.
Padayon ng investigation kag verification sa sining nga mga kaso nga gin-report gikan sa Escalante City, San Carlos City, Kabangkalan City, Manapla kag Sagay City. May pila naman ka mga talatapan sa mga local government unit ang nagsira. Sa main building sa munisipyo sang Binalbagan nagsira ang local civil register, business permit and licensing kag talatapan sang accountant kag treasurer angot sa contact tracing nga ginapatigayon. Sirado man ang local civil register sang Sagay kasunod sang pagpaidalom sa mga personnel sa isolation. Kasunod man sang pagpositibo ni Mayor Pedro Saico, sirado ang City Mayor's Office sang Kabangkalan. Magapahibalo naman kung saan uliwat magabukas ang mga apektado nga opisina. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Demand para sa clinical oxygen ang hinali na lang nagsaka sumugod sang nagligad nga semana. Pag-supply sang industrial oxygen ang ginuntat anay para unahon ang kinahanglan sa mga ospital, pati na sa mga pribado nga individual. Iyaring report. Galing ang sinio, may mga ngalan na tanan nakatatag na. Nakaulat? May nakaulat na ni? Nakaulat. Ginatugungan pa lang ang ining mga tangkis ng oxygen, may mga ngalan na kung sino ang nagpa-reserve sini. Subugod sa nagligad nga semana na deparahanas ang tagdumalahan sa Central Gas Corporation o kung si Gasco ang hinali nga pagsaka sa demand sa clinical oxygen. Sa idalom, may mga salakyan kag ambulansya nga nagahinulat para magkuha sang ilang nga tangke. Sunod sa administrative officer sa Sigasco nga si Mary Dazo, sa 40 niya katuig nga pagtrabaho diri, subong na siya naka-eksperyensya sang amo sini nga sinakuay. Bisan kaagahon, may mga ospital nga nagapinanawag nga magpa-deliver sang oxygen. May mga walk-ins man nga nagasinulod kay may pasyente sa ilang nga mga balay. Customer namon kahulat, every time nga maubos, hindi na pull out dayon. Tapos sa mga hospital, ka-pick up lang ni, especially ng South Bacolod. Ka-pick up na ni every 1 hour, ka-pick up na ni siya. Every 1 hour, nakuha sila. Tapos, kung ang operator namon, ginakuha niya na ng adaan, gina-reserve pa na para sa customer nga nag-pick up na subong. Ang ambulansya sa Barangay Singkang Airport ang nagpadulong man diri. Nagbakal man sila sang supply sang oxygen para sa ilang nga barangay kay may mga COVID-19 patients kuno nga yara lang sa ilang nga mga balay kag nagahulat nga may bakante na nga ospital. Nagapangayo sila sa bulig sa barangay para sa supply sang oxygen. Gigahulam oxygen sa mga difficulty of breathing at cases. Na-feel nyo man sa gulping nga pag damo-damo, sinakuhay. Ang problema, wala gid hospital na. Kaya Samtang wala gaulat sa mga balay nila, oxygen lang anay. providean sila naman oxygen, magulam sila. Sa Biyernes kag Sabado, nagpilahay na ang mga salakyan nga nagabakal sang oxygen suno sa mga empleyado. Domingo nga dapat kung tani sirado sila, napilitan sila nga magbukas kay may mga walk-ins. Diri sa may central gas o kung si Gasco sa barangay Pahanukoy sa Bacolod, normally may nagasinulod diri sa ilang mga gabakal sa oxygen, mga tag-1 ka oras, 2 ka oras ang gap in between. Pero sa sumugod sa last week, nakibot sila nga tag every 5-10 minutes may nagasinulod ng walk-ins nga nagabakal sa oxygen. Ang mas kulbaan pa sunod sa ila kay may mga ambulansya pa nga may karga nga mga pasyente nga nagasinulod diri kag nagahulat sa oxygen. Sunod kay Rolando Pontino, ang production manager sa Sigasco, hindi man nila maindian ang mga ambulansya nga nagasulod sa ilang nga planta nga may karga pa nga pasyente. Amo na namon kita kay ang problema may mga pasyente bilat hindi man namon ma-deny sa ilang hindi man kay ang pasyente nila gahulat. Sulod sa ambulansya mismo? Sa ambulansya mismo tayo ginapapanan naman. Ginapalilayo lang? Oo, dito lang sila tapos sirado lang nila. Ginalimitahan pagid kuno abis ang supplier nila gikan sa Cebu ang ginapadala diri nga oxygen kay ginakulang man didto. Ang mga empleyado halos wala natulog para lang matagaan sa supply ang mga nagakinahanglan. Masubo kuno pamatian ang alegasyon nga naga-hoarding sila. Amo lang kasakit ang buot namon, mahambal sila gina-hoarding. Ano pa hoarding namon? Tani mahambal sila, maluoy man sila sa amon. Sakripisyo, gila nga tama niya. Hindi gila yung lahog-lahog na yung oxygen kay tao. Ang ginasakripisyo namon, subong ang customer namon nga industrial, mga central, mga shop, wala namon tagaan. Tungod nga ang gina-priority namon ng mga hospital, kaga mga walk-in, bisan hindi amon tangki nga hindi iyasan iban gas ka kani, tungod na luoy kami. Gahibi na da sila nga para matulungan lang. Ang Sigasco, ang isa lamang sa 4 ka mga suppliers ng oxygen sa Negros Occidental. Mga ospital sa Bacolod ug out of town ang ilang gina-cater.
Ang Department of Trade and Industry ay nagpagawa man sa pahayag nga as of last week nila nga monitoring, wala ginakulang ang supplies ng oxygen sa probinsya. Sa Good Vibes, isa ka tricycle driver ang naka-rescue sang isa ka baboy nga nawigit sa dalan. Iya ini giliyon naging turnover sa PNP, tubtob nga nakuha sang tag-iya nga isa ka letsyonan sa Bacolod. May report si Romeo Sobaldo. Biyernes ang gabi, sa post ng Valladolid PNP, ilangagin panawagan ang tag-iya sang sininga baboy nga nawigit sa highway sang Tabaw proper. Ang tricycle driver nga si Charlie Carriedo ang nakakita sini sa dalan kag iya ini gilayon nga ginkarga sa iya nga tricycle kag turnover sa Valladolid PNP. Sa post pagid sang PNP sang Sabado sang hapon, ginbalikan na sa nagadala sang salakyan ang baboy nga nawigit matapos makita ang report sa social media. Istorya sang tag-iya nga si Ria Acebuche, gikan sa ilog ang iya nga tiyo, nga nagkarga sang limatanan ka mga baboy nga ilagin bakal didto. Kaya ang tito ko naglakat, kumito kami na may relative kami nga napatay, kaya nagdala na lang kami baboy. Tapos, ano natabo? Sa sobra, ay may diferensya yung L300 eh. Nabakas. Tapos paano nyo naman? Wala na? Ay kasi tito, grabe man mag-drive. Amon na. Wala kami nagkarga yung baboy? Duli man lang. Ulihin na lang ginako sa iya mga pakaisahan sa iya nga nadulaan sila sang duha ka mga baboy kay nagbukas ang portahan sa salakyan. Ang iya pakaisa ay nagkuha balik sa dulid sang baboy sa makita nila ang post nga nakitaan ini ni Charlie. Dako ang pagpasalamat niya nga nabalik pa ang isa sa duha ka mga baboy. Tag 6,000 ang kada isa sini. Siyempre ka na baby, pamilyado ka, nadulaan ka, dubles ka na lang balang anak yung balik sa inyo. Isa mo na baboy? At pandemic pa nga daan. Pero ang baboy nagluya na matapos ang pagkahulog. Napaluya sa mga lang. Paluya na, kinulog no? Sakit loro. Amo na ni sa subong. Paluoy ba? Paubos na inisang amon maabtan sa once lechon kay na siyang udto. May mga customer na siya nga napalipay kagin busog. Siguro unanik condolence sa baboy. Natingayong idya nga na lechon no nakapalagyo na tani. Pero do lagi na pang iya kapalaran. Do wala gid sang second chance no. Pero dito gid siya malabot sa lechonan gid. Pero ginapangibulahan ta si manong tricycle driver kagid balik ya ang baboy. Ang baboy is baboy. Pila yan bala? 6,000. 6,000. Grabe. Pwede matusudanon na lang kag ihawon sa ila ba't ginpili yang ibalik sa rightful owner. Do wala man nagreklamong baboy ingin balik sa no. O at least ang kaayuhan bala sang mga kasubong ni manong tricycle driver gin tinguhaan niya pa no, nagulat man siya sa pila ka oras tubtob nga mabalik ang baboy nga hindi man sa iya kag nalabot sa mismo tag-iya. Saludo kita kay Manong. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Man sa panahon subong, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balad sa gageksakto ang mga impormasyon. Magapadaan kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.